Sa ato ng kapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod, duha ka adlaw na nga nagapanguna sa may pinakabadamo nga kaso sa COVID-19 nga na-record kada adlaw sa Western Visayas. Riverside Medical Center hindi na magbaton sa COVID-19 patients. Sa balita nasyonal, masobra 1 bilyon ka pesos nga shabu na-recover sa duha ka Chinese national sa bypass operation. Mga madugayan, antis mabakunahan sa second dose, wala dapat kabalakan sunod sa eksperto. Mayong aga Bacolod, may gagabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Hunyo 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkalapos lamang sila. May tisi. Good morning, Action Doors. Happy Monday. Yes, good morning and happy Monday, Action Boy. Ano yung uniform niya, Action J? Advance Happy Thursday! Kaya kung Thursday ka ba, wala ko. So, hindi ko masuksok akong uniform. Ito ka bago lang gyapon. So, doon naghimo, kagli sa himo, yung protocol nga kaugali. Saan ko galing ang protocol? Sige lang nga. Anyway, you look fantastic. Fantastic! Kaberdo ka superhero. Kala, is fantastic. Sige. So, good morning na sa aton nga mga naga-monitor dito sa Facebook. Sige. Good morning, Gid. Kay Alex Monteza, present, Gid Pirme. Siya dahil wala na sa ima, hindi si Alex Fuentes. Sa akon din si Alex Fuentes. So nagkuhan ka na guro, ano na da kay basta sa cellphone na mga ulihin na mo, no? Ay, true. At sige, ikaw da nagbasa. Ari pa si Alex Fuentes, dali lang. Alex Fuentes, sa dason si Rodelyn Alvarez Bayabado, ara na dayon si Alex Montesa. Okay. Sige, go na. Si Mase Tofago, good morning man. Kay Allen Marlinko, good morning. Kag kay Sir Milili Oligo, temprano pa si Action Boy gat-chat ya sa ako. Niya nagapamati, gid siya ko, no. Alas 4 pa lang isang kagahon. Bongga. Mati na sa mo? Hindi. Kay Action Direction. Ito, pa ako naguro sa nga. Kasi ka ng programa, alas 4 yung ulo. Kalain. Ang bagay sa akong kapamati, ko dahil 24/7. 24/7 mo ko, tuod bala sir, dolas 11 lang kami hasta. Ay, kalain. Bongga si sir. Feeling ko, ang ginapamatian niya kung magprograma, nga mga alas 2 na sang kagahon, si Ninyo Bugina. Kaya programa na si Ninyo kung alas 2 sang kagahon. Sige, go. Kaya, kay Mary Joy Camero, good morning man. Sir Noel Amar, good morning sir. Kamusta ka sa Canada? Kay Marley Gonzaga, good morning man. Naga-monitor lang sila ko no. Salamat gid. Warlito Nesha, good morning. Yes, Action Boy and Action Dorel. Okay. Kalayo na dahil sa imong kadtuan man. Tika mo niyang ga-appear sa ako. Si Razel Gomez, good morning man. Si Allen Marlinko. Si Ann Lobaton, watching from Amman, Jordan. Okay. Si Cory Vidaha, good morning dira sa imo. Si Athea Kim Riman. Kag si Maria Luisa Luing Melos, good morning. Yes, and, Ma'am Luing, good thank morning. you, no, sa padalasan sa Bado, nagagi naman di siya. Wow. Doon nahimo yan na niyang panata, kada sa Bado ka. Panata. Yan nata. Thank you. Ihada ko na Carol Montoya, good morning man. Kag tamiya niya lang si Enting Bivoso, kag ang batch 85 sang St. Joe Villamonte. Gapamati subong si Enting Bivoso. Good morning. Joseph Pacifico, palihog lang ko bi J, dako-dako sa akon nga font ay hindi ko kita mayo. Joseph Pacifico, good morning man, watching live from Pusoy Kapihan San Enrique. Good morning kuno kag ginagreet si Rosalinda Buenafe, Donald Garcia kag Jomar Halipa. Donna Jane Apura Mada. Good morning man. Hindi na to dito mga kanya. Sige. Ay, hindi kaya sa powers dito, gala. Si kay Larry Rico. Good morning dira sa Kalubay. Kag gapangapid dira sa kapihan ni Lani maayong aga.
Ari na, di ka na tayo. No? Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Ano na naman yung LNTN? Ha? LNTN ko na. LNTN ko na. Ambot Sige, Lunes na. Ano ka rin? LNTN. LNTN. Lunes na. Tara na. Tara na. Di ba? Lunes na, Lunes tara na. Tara na. Bongga. Noel Amar, good morning man sa imo. Kinapatamyaw niya si friend niya, si Ma'am Vanessa Mayo, Jenky de Aladon, Melody Oligo, Alex Montesa, June Season, Bia Jonathan, kay Dennis Richard Tibor Roma. Okay. Action boy na ba? So, masiglay siya of last? Wala pa ko nakalambot. After siya kay Warlito na siya. Wala pa ko. Wala pa nadama lambutan. Sige, go, Si go Ronnie lang. Villanueva, good morning man. Remia Garcia, Mang Agadra, Milko Bello. Sige, sakay John Vicente, kagay, Andri ka na kayo nagsugudan nyo. Ara na si Warlito Nesia, Glycia Ablas, good morning. Eugene Mihica. Gracia Hareta. Sige, kay Ronald Vicera. Ginatamyaw gali ni Noel Amar si Boy Julingo kag Rayboy Alunan. Kag ninablo siya si Taboy Derla. No? Good morning. Good morning. Kay Jinke de Alagdon dira. Good morning man. Bia Jonathan. Wen Arguelles Jacinto. Sige, Action Doors. Kay Miss Jinky, happy Monday. Action Boy and Action Dorel. Kay Mr. Beboy Villasor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Alex Fontesa, Mililio Ligo, Bia Jonathan, Maninoy, Michael John P. Season, kay Dennis Richard Tibor Roma. Ang LNT and Tuguli Action Boy, Lunes nang tayo'y nagkakilala. Do kanta mo na isang linggong pag-ibig. Sige, Agi Dance. Kay Louie Alda Senior, good morning man. Dira sa may Manila, naga-monitor sila. Salamat! Kay Lobaton Ann, tamyaw ko lang tana isumag ko, ko lang tana isa sumag partner ko nga si Roel Gonzaga, kag bata niya nga si Dave Gonzaga, kag sa Gabaligya da tupad nila kuno talaba kay Inday Shirley, happy Monday lang sa tanan. Thank you. Alright, you're welcome gid. Ohayo gozaimasu, Action Radio Bacolod from Chongqing, China. Uy, kilala ko na. Basa ko ay. Basa ko. Ako pa yan. Do Chinese mo nang imumasa, do Japanese mo niya. Wala kaya na siya ng half Chinese, half Japanese ko na. Amor Montano Alvarez, good morning man. Kag sa pamilya Escopel dira sa Purok Kalubay sa barangay Sampinat. Bago City, na? Yes. Sige. Saan to kami kalabay man the other day ba mo? Nakalabay ka sa sa naligad nakala kami to yung tudlo ko sa mga inablos ko lingko ka balok mo ko muna kalubay on. Yung iway nak balot taga bagong lang ko muna ka Purok Kalubay. Tapos malabay ta daw munod ng kamabangga ang kuan kamatis, crossing kamatis. Ang crossing kamatis kabalo ko ya. Te, to para da sunod sa mo sa Kalubay kamatis yung sulunan may Bombay na dasling ko. Yan no magisa. Ako na. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpanguna sa pinakamadamo ang bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas sa duha ka sunod nga adlaw ang syudad sa Bacolod. Base sa records ng Center for Health Development Western Visayas, ang syudad sa Bacolod ang may 178 ka bagong kaso karon kahapon nga adlaw Domingo. Ang tanan nga bagong kaso kahapon nga adlaw ang lunsay local cases. Samtang sang Sabado nga adlaw naka-record na syudad sa Bacolod sang 236 ka mga bagong kaso kag tanan mga local cases. Sa records ng DOH Western Visayas, ang syudad sa Bacolod ang may 1,952 ka aktibo nga kaso sa COVID-19.
Ginapakibalo sa Riverside Medical Center Incorporated nga umpisa kahapon nga adlaw Hunyo 13, 2021 hindi na sila magabaton sang high risk and emergency OB-GYN patients kag COVID-19 patients o kung ang may COVID-like symptoms. Sa advisory sa hospital, ila naman ginklaro nga nagapadayon naman ang ila pag-accommodate sa mga non-COVID patients. Mag-a-issue naman sa panibagong advisory ang hospital in kaso may pagbago sa ila karon nga sitwasyon. Gintapos na sa lokal na gobyerno sa Don Salvador Benedicto ang granular lockdown sa Purok Super L sa Barangay Pandanon sa mga Banwa. Ini kasunod sa contact tracing ang ipinagayon sa mga residentes sa Purok nga naka-close contact sa COVID-19 patient number 29. Sa post ng Don Salvador Benedicto FB page, ginpahayag nga matapos ang swab test sa mga close contacts, 3 lamang sa Maynila ang nagpositibo sa COVID-19. Inislang lunsay mga kaupdanan sa sulod balay ang una nga nagpositibo sa virus kag subong na paidalom na sa isolation sa quarantine facility. Negatibo man ang resulta sa swab test sa mga secondary contacts. Ginpasalamatan sang Banwa ang contact tracing team nga ginalakipan sang Municipal Health Office, barangay officials, tanod, barangay health workers kag rescue team. Sa madumduman Hunyo 9, sa ginumpisan ang lockdown nag-apekto sa 113 ka mga panimalay. Ginakinahanglan nanay nga magpakita sa negative results sa real-time polymerase reaction test kung RT-PCR test ang magapadulong sa probinsya sa Cebu nga gikan sa Bohol, Negros Oriental kag Negros Occidental. Base sa executive order ng ginpagwa ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, ang dugang requirements ang tugas ang kaso sa COVID-19 sa nasambit nga lugar. Epektibo ang EO las 12:01 sa kagahon subong adlaw Lunes, Hunyo 14, 2021 tubtub Hulyo 24, 2021 magluwas na lamang kung palawigon pa ini. Kung imposible naman ang RT-PCR, ginatugutan ang rapid antigen test pero dapat ginkuha ini 48 oras antes ang pagbiyahe. Nakapatigayon sang 57 tanan ka operasyon kag 19 ka engkwentro nga nagluntad sa kabugusan nga nasakupan sang 53rd Infantry Division sa unang 4 ka bulan na sumong tuig. Sa programa Brigade in Action, ginreport sang militar nga nagdangat sa 15 ng kalamatay nga New People's Army fighters kag 2 nagalatakpan sa 19 ka engkwentro. Nakumpiskar man sang militar ang 24 ka armas lutang kag natigan nga masulod ang 15 tanan nga mga campus ng NPA kag sa kabilugan 141 ka mga armas ang insungka sang NPA sa militar. 512 naman ang kabilugan nga katapos ang NPA nga nagsurrender sa isla sang Panay kag Negros. Samtang ginasiguro naman sang militar nga mas pasanyugon ang pagtinguha agud matap na ang insurgency. Arestado ang duha ka ginaligar drug pusher sa bypass operation nga ginpatigayon las 11:20 kahapon sa aga sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Ang mga nakaldakpan ang Musanda Elester Palmes kag Romeo Bandejas Jr., 34 anyos, lunsay nagapuyo sa among lugar. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, ang duha ang ginakabig nga street level individual kag aktong nagabaligya sa ginasuspetsohan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno o kon pulis nga pusher buyer. Na-recover sa motoridad ang duha ka plastic sachets ang ginasuspetsohan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 6 ka gramos nga may estimated market value nga 40,800 pesos. Masobra 1 ka bilyon ka pesos nga valor sang shabu na recover sa duha ka Chinese nationals. Samtang mga madugayan antes mabakunahan sa second dose ang COVID-19 vaccine, wala dapat sang kabalakan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team.
Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19. Sakay Jack Pinonggan kag kay Jean Buarom nga nagalantaw man subong. Good morning kag kay pare ko Arlene Buarom, Raydan Velasco, Bia Jonathan kanami kuno sang imo nga hair. Wow, sana. Duwa mo man ipirmi akong buhok. Like, sumo lang ito ko na namian. Sa kadugay niya nga lantaw. Sakay Leisure Tadi, na? Good morning Yes. dira sa imo sa USA. Miss Shirley. Miss no? Shirley Oh, Tadi. siya. ah. Sige. Boyet Villamor, good morning man. Kag kay Marjun Pilasol. Aha, pa-shout out watching in Simirara, Antique. Good morning sa may Antique. May tahong da ang mga beach. Adam. Hello, Joms. Good morning. Good morning, John. Early sumong kay Joms. Yes, no? inspired na siya mo, inspired. Sabi ko expired. Inspired na siya kay Manong Pirma na sa iyang Sana all pirma. Sang iya nga appointment. bongga si Joms. Rodelyn Alvarez Bayabado. Mangkot lang ko ma'am kung ano ang requirement kung magpuli alin di sa Manila pakadto sa Bacolod. Okay. RT-PCR test within 3 days kinahanglan na negative. Espas, Correct. backtrack. Okay na? Yes. Kag pwede iliplete na sa siya. aeroplano. Yes, importante ginasyon Importante na siya. No? boy. Sige. Michael June Season from Chateau Ulis, Paranaque. Sige. Chona Cordero, kag kay Suset Alunan, Christian Roa, good morning man, kay Teresa Linahak Kayaw, may aga dira. Do may ginapatamyo si ihada mo. Ay, karon man ako sa tumlang si karon lang. Enteng Bivoso bla. Okay. Alam naman. Sige. Alam ang box kag nets gali nagpatas na sa ila ka series. Bakod mo ng box ba bikod is nakabalo sa nets. Milwaukee Bucks, no? Kag Brooklyn Nets. Ting Brooklyn Nets puro na da mga superstar. Ha? Ano, Joy? Ano ka na? What's siya? Ano, Joy? Ray Baryoga, good morning man. Ang New Jersey, ang Brooklyn Nets, damo mga superstar si Kevin siya makaisakwara na damo si Kevin Duran, si James Harden, si Kylie Irving ara na superstar na nga mga Ano niyang balin, Joy? players. Injury ko no si Kyrie. na injury ko si Kyrie Irving. Okay. Oo. Ahay. Buay. By the way, good morning again sa kay Ma'am Vanessa Mayo kag sa akon buddy Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Yes, good morning dira. Good afternoon, I think sa ila. Sa mo nga oras guro mga alas 6 sa ila. Sa gabi. Yes. Good lemon kun aga kay good afternoon. Di ba? Mga alas 5 pasado pa na Alas sila. 5 pa lang guro Sang hapon. Sa kay Joan Badolo, good morning mandira sa imo. Kag meron ka pa daya.
Wala na. Mga Wala fans nang mo, last why mo nga gina-greet ang mga imo? fans. Mga Mga fans, electric fans lang, Aksyon Boy. mga fans and loyal supporters mo, wala mo Wow. na greet. Dason lang kung ma-file na ko COC. Si Aksyon Eden, why mo gina-greet na? Good morning, Aksyon Eden. Katulog pa na siya. Abog taon na siya yap. Amo na Kaya oras. ang yaba di clock, bala Aksyon Boy. Pero gigda-igda lang na siya. Diklak. Bisan day off niya, gabog tamon sa gapon, alas 3. Hindi man alas 3. Hindi Alas man. 5, alas 6. So, dugay tulog naman na. Total kung mag-duty siya, kalit man na sa gapon, magbugtaw. Namayara kita sunlog, no? Kung may ka-duty, Ka-early do si Humo. bukawon kagid siya. Kasabay. Pero kung may duty ka do, tsaka mo do daw butong mo lang lawas mo nga magbangon. Yan, ikabugat-bugat, pabila magbangon, ha, na. Happy Monday, ako aris sa Minneapolis ga enjoy workout, do shopping with friends. 5:32 p.m. Sunday here, guys. Okay. Then sakto sa $5 gid. Sige. Very good. Siling ni Ma'am Van. Si Dennis naman niya, daw taga dito gid siya yan. 6 to be exact. Daw taga dito man sa iya. Bongga si Dennis. Ang taga dito yung gambal 5:32. Ah, Si Dennis yan, 6 to be exact. bongga. Ay, kalain, Dens. So, San Enrique, ano yan oras, no? Sa ilato ni Dennis. Ano oras sa inyo, Dens? Sa San Enrique. Good morning kuno kay Carol, ang asawa ni Ronnie Villanueva, maing aga. Si Patsulyara man ko na sa Jane, no? Si sa Patsulyara, man mo na sang bulos kay Irving, no? Mangkot lang tani kung ano pa requirements halin pa sa Cebu. Amo man nagyapon, RT-PCR test, backtrack, kag S-Pass. Yes. Oh, the same na ang sa requirement, no? Leonila Tarosan, good morning man, no? Kag Christine Menyes Villalobos, good morning. Franklin Tilohio, kay Jocelyn de Liboon Dispoho, good morning. Okay. Sige, Okay, sige. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27, detalye na sa mga balita nasyonal.
Na-recover ang 795 milyones pesos nga bilis ang inasuspetsuhan shabu sa isa ka Chinese national nga nadakpan sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Imus, Cavite. Ang nadakpan gilala kay Man Cook Wong alias Jose Baloyot Wong, 38 anyos. Nakuha kay Wong ang 117 ka kilos ang shabu, isa ka Toyota Corolla, Mazda CX-5 Sports Utility Vehicle, kag Nissan GTR Sports Car. Si Wong ang yara karon sa kustudiya sa PDEA kalakip ng masobra 795 milyones pesos nga valor sang shabu nga na-recover. Samtang 257 milyones pesos naman nga valor sa shabu ang na-recover sa bypass operation sa Philippine sa PDEA sa siyudad sang Parañaque. Ang nadakpan isa naman ka Chinese national, aging kilala kay Shizun Shen, 38 anyos, kag residente sang 168 Tower 2, Binondo, Manila. Nakuha kay Chen ang 38 ka kilos ng shabu, isa ka Mitsubishi sedan kag Chrysler sedan. Wala sang dapat ikabalakang sinumang individual nga madugayan nga mabakunahan sa lekaduha nga dose ng COVID-19 vaccine. Suno kay Vaccine Development Expert Panel Head Dr. Nina Gloriani, mas matagan sa kakaigo nga panahon nga ma-develop ang antibodies sa lawas ng tao kung may malawig nga panahon nga interval sang first kay second dose ng bakuna nga nahatag sa tao. Wala man sang big deal kung ang isa ka tawo nga nabakunahan ang madugayan antes makakuha sang ikaduha nga dose. Ginpahayag naman ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana nga kung madugayan nga matagan sang second dose wala man sang malain pero mas maayo kung matagan ini sang second dose sa gintala na nga panahon para makakuha sang full protection gikan sa bakuna. Sa karon matapos nga matagan sang first dose may 28 ka adlaw nga interval ang ginahatag sa mga doktor antes sa tagan sang second dose sang COVID-19 vaccine. Nagpahandam naman si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa nagapeke sa comorbidities o kung balatian para malakip sa A3 priority group kang makapabakuna na. Ginpahayag ni Vergeres nga may laying nga nagapapanaog sang penalidad sa mga tao nga mapamatudan nga nagapeke sang dokumento agud mabakunahan. Ginpasiguro man ni Vergeres nga ginahimuan naman sang pamagi sang gobyerno agud ang tanan sa mga tao ang mabakunahan. Rason nga hindi dapat mag-unahay o kung magpanumbaanay sa pagpapakuna. Dapat nga mahangpan nga ginauna lamang anay ang mga ginasiling vulnerable sa virus bangod sila ang mahimo makaagom sa mas malala nga kondisyon sa tion nga matapikan sang virus. Nanawagan sa gobyerno ang Health Advocate Group na seryosohon ang pagdumili sa pagpanigarilyo kag paggamit sang vape kag kakasunang smoking area sa tanan nga public transport area sa diin nagatipo ng mga tao. Ginpahayag ni Attorney Benedict Nisperos, legal consultant sa Health Justice Philippines, istrikto dapat nga ipatuman sang concerned government agencies sa nasambit nga patakaran sa mga bus, taxi, train, airports kag mga pantalan. Sunod diri makaalarma ang 20 milyones nga mga tao nga nagapaaso sang sigarilyo sa mga public transportation sa Pilipinas. Kalakip sa panawagan sang grupo ang pagkakasang designated smoking area sa mga terminals, public vehicles, labi na sa indoor DSAs. Sandang nagpangayos ang bulig ang duha ka OFW sa Kuwait bangod sa pagmaltratar sa ila amo, pero matapos ang panawagan nila wala na sila nakaistorya pa sa ilang mga himata nga yari sa Pilipinas. Pila ka tuig na nagaservice ang day Ruby kag Rose, rason nga gusto nga kuntan ilang maghalin sa trabaho para makabalik na sa Pilipinas. Umpisa sa nila nagbago na ang pagtratar sa ila bangod sa edad kag may nabatyaga naman sa lawas. Luyag ko gusto kuntan ni Ruby nga magpauli para makaupod ng iya pamilya sa Pilipinas. Ginpreso si Ruby sang iya nga amo, samtang sekreto siya ang ginadalaan ni Rose ang pagkaon. Apan nadakpan si Rose, rason nga pati siya ang ginpreso man sang ila amo. Sunod sa utod ni Ruby, ginpadagat nila sa POEA sa Kuwait, yung gintawagan na ang amo ni Ruby, apang mas pa nga naghugot kang nag-akig ang amo nila ni Ruby. Ginpahayag naman sa Undersecretary for Migrant Affairs, nga ginapahibalo na sa Philippine Embassy sa Kuwait ang sitwasyon ni Ruby, kag duwa pa ka Pinay, kag ginahimuan na ini karon sang aksyon. Kag sa katapusan nga balita national, 4 ka miyembro sang Abu Sayyaf ang napatay sa shootout sa banwasang Hulo-Sulu kapon sang aga Domingo. Suno kay Army Major General William Gonzales, Commander ng Joint Task Force Sulu, kag 11th Infantry Division, ginserbe ang warrant of arrest batok kay Abu Sayyaf Sub-Leader Injam Yada sang unang nagpalupok ang mga rebelde batok sa mga otoridad. Patay ang Abu Sayyaf leader nga si Yada kag 3 kay iban pa.
Siya daang kalakip sa pagkidnap sa 5 Indonesian national sa baybayon sakop sa pungsod Malaysia nagligad nga tuig. Samtang ginkumpirma man ni Gonzales, gisaman sa target sa task force si Mundi sa Wadyaan nga napatay man sa mga operasyon. Si sa Wadyaan ang ginapatihan nga nagagimos ang bomba nga ginagamit sa mga rebelde sa Kalakasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion. Second portion ng Aksyon, Art Tayhopon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Nupod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabal. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon